Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ana pulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Keka Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mayor Albi Benitez nagpagawa na sang statement angot sa kontrobersiya nga nagadalaig siya ngalan. PNP nagatuyo nga may zero crime incident ang Bacalao Jet Festival. Barker gintiro sang riding in tandem sa Barangay 2 sa Bacolod, patay! Bitaw istriktong ipatuman nga hindi makabiyay sa main highway ang mga e-bike, tricycad kag tricycle. Kag sa Good Vibes, Water Sports Festival, plano nga patigayunon sa Bacolod sa madason nga bulan. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, good news para sa mga nagaplano maglagaw sini nga long weekend. Wala sang weather disturbance nga namutikan tub-tub sa weekend. Sunod sa pag-asa ang easterly so kunang mainit nga hangin gikan sa Pacific Ocean ang nagaka-eksperyensyahan sa karon sa halos bilog nga pungsod. Wala man sa may na-monitor ang pag-asa nga LPA o kon bagyo nga nagapasulod sa Philippine Area of Responsibility tubtub sa weekend. Sa isa sang Negros, posible ang pag-ulan dala sang easterly so kun sang localized thunderstorms. Kung magbubo gid man ang ulan, ini sa sulod lamang sang 30 minutos tubtub isa ka oras kag masami sa hapon sa gabi o kun sa kaagahon. Sa number 9, tatlo pa ka mga towing service interesado nga mag-operate sa Bacolod. Aprobado na sang konseho sang Bacolod ang accreditation sang Metro Towing Services. Gani sa balason nga simana, ginapasalig sa Bacolod Traffic Authority ang full implementation sang towing ordinance. Ginsiling ni Councilor Al Victor Espino, pamuno sa Committee on Transportation and Traffic nga magluwas sa Metro Towing Services. May tatlo pa ka mga kumbuyahan nga piladiring na base sa Manila nga luyag mag-operate sa syudad. Ining ginatuna na sang komitiba antes pa man ang posible nga pagdiyon sang separado nga kasugtanan angot sa pagpatuman sang towing and clamping ordinance. Sandig sa ordinansa, sarang makapangita sang dugang nga towing service ang syudad. Samtang kahapon lang na remit sang MTS ang 25% income share sang syudad gikan sa collection fee sa towing operation. Nag-issue naman sila sang post-dated check sa City Treasurer's Office para sa 600,000 pesos nga bayaran halin sa collection fee sa clamping operation. Mayara nagbakal, hindi lang isa, but do dua or tatlo, which is a good sign. Sa number 8, bitaw estrikto nga magapatuman nga hindi magkabiyahe sa main highway ang mga e-bike, tricycad kag tricycle. Hugot nga ipatuman sa Bacolod Traffic Authority Office ang ginpagwa sa Department of the Interior and Local Government nga Memorandum Circular number 2020-036 sa tuig 2022. Ang memorandum ang may angot sa pagdumili sa mga electric mobile, pedicab kag tricycle nga magbiyahe sa National Highway. Suno kay Patrick Lacson, ang OIC sa Bitaw, nagpakig-angot na sila sa LTO kag LTFRB para mabuligan sila nga mangdakop sa mga pasaway nga driver. Dugang pa ni Lacson nga maga-deploy sila sang personnel sa duha ka ahensya bangod ginakulang ang ilang mga tinawo para sa pagpatuman sang memorandum. Sa number 7, pasaherong pilason matapos na ginaboy isang bato ang isa ka nagabiyahe nga modernized jeepney sa Barangay Felisa. Yari ang report. Napiyungan samtang nagasakay sa modernized jeepney ang maestro nga si Brian Villanueva papauli sa Barangay Handumanan sang namurag-muragan sa mabaskog nga sigabong kagabi. Ginhaboy gali isang bato ang ila ginasakyan nga bus, rason nga nawasak ang glass window. And gulpi lang may nagsigabong, ang abi ko gidyan nabungguan kami or nakabunggo kami pala, Sir Nico. Then doon namurag-muragan ako. Then after to, nag-drop ako sa may floor sang modern jeep kay tiyang tupad ko gulpi man nagtindog kag nag-drop man sa sa log sang modern jeep.
Then dito na namo na realize nga may naghaboy gali isang bato. Sa ginpost nga litrato ni Brian sa social media, makita ang isa sa mga pasahero nga lalaki nga bago lang man pa-check up sa iya nga head injury sang naigo naman sang bato sa guya. Wala na anay nagbiyahe ang mga modernized jeepney nga makaduwa naman ka beses nga ginaboy sang bato sa madulom nga area sa Barangay Felisa. Suno kay Bacolod City Police Office spokesperson Police Lieutenant Colonel Ronnie Brillo, nakilala na nila ang persona nga ginapatian nagtripping panghaboy sang bato. Padayon siya ginapangita sang kapulisan. Magatala naman sang police personnel ang BCPO nga magabantay sa lugar agud mapasiguro nga mapaiway ang kasubo nga insidente. Frequent ko na nga nagalabay mo. Almost every day dry ko nagalabay and gabi na most of the time. Ang street lights gid kiti more than a year na siguro nga dira nga area wala nagasiga ang street lights. So mas nami ang matagaan na atensyon sa Ginausisa sang PNP kung may kangtana ng insidente sa nagluntad nga konflikto sa tunga sang traditional jeepney kag modernized jeepney organizations. Ang pamunuan sang bitaw nakahanda man nga magsugilanon sa magtimbang nga bahin sang transport organization kung nagakinahanglan. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa number 6, Barker gintiro sang riding in tandem sa Barangay 2 sa Bacolod, patay. Gintiro sang wala pa makilala nga suspect ang Barker nga si Jefferson Cordova, 32 anyos, pasado las 11 kainas ang aga sa Purok Lampirong, Barangay 2, Syudad sang Bacolod. Sunod sa saksi, nagpadulong sa bomba sang tubig sa higad sang dalan ang biktima agud nga paliguan ang iya bata kag nakibot na lamang sila nga may nabatian nga sunod-sunod nga lupok sang pusil. Dugang pa sa mga saksi, may igo sang bala sa ulo ang biktima nga gintunaan sang iya kamatayon. Paday naman nga ginapangita sang mga pulis ang mga suspect nga nagaangkasanay sa motorsiklo. Sa number 5, sa Lunes magasugod na ang voters registration nga ginatawag sa COMELEC nga araw ng botante. Ginahaylos ng COMELEC ang tanan nga mga bago nga registrants nga sa mas temprano magpadulong na sa talatapan sang COMELEC. Magdala sang primary IDs o government IDs. Hindi na pwede ang company IDs. Pwede mabato ng barangay clearance. Basta mayara sang litrato kag perma. Suno kay Provincial Election Officer Attorney Ian Lee Ananoria. Mga 200,000 ka registrants sa bilog nga probinsya ang ginapaabot magadugang para sa 2025 elections. Sa Pebrero 23, may Registration Anywhere program o KUNRAP. Lakip na ang registration fair ang igalunsarman sa SM City Bacolod. Pagatambungan ini sa mga election officers. Suno kay Ananoria sa idalom sang RAP, sarang nga makaparehistro paagi sa COMELEC Bacolod ang yadtong gusto magparehistro sa lugar kung diin siya gusto mangin registered voter. Sa COMELEC resolution, mga capital ang anay kag highly urbanized cities ang sa idalom sang RAP. For example, kung taga Manila, kaya kung gusto mo mag-register dito, you can register here. Sa Bacolod na Yes. Pero kung nara kayo sa kaming mo yung address ng inubaan, hindi man sa Bacolod. Yes, kung mag-apply ka sa register anywhere, kagula di ang outside sa registration fair, pwede ka mo ka-bail sina. Like, ari ka sa Bacolod, ma-register ka for hinubaan, pwede ka. But in short, only Bacolod COMELEC can accommodate register As of now. Ang sa resolution naman, tanang capital towns, kag tanang highly urbanized cities. Sa number 4, mga rice farmers nga apektado bangod sa El Nino phenomenon ang mahimo magabaton sang 2,500 pesos nga assistance gikan sa gobyerno probinsyal. Sa pagsapol ni Governor Eugenio Jose Lacson sa pamuno sang Office of the Provincial Agriculturist
Padayon pa ang pag-survey kung pilagi ka rice farmers sa probinsya ang may kahalitan sa pananong bangod sang tuman nga kainiton. 12.8 million pesos ang report kahalitan sa humayan sa pito ka mga banwa kag syudad kag kalabanan sa sining mga talamnan, mga rain-fed o kung nagasalig sa ulan. Pathag sang gobernador sang nagligad pa nga tuig ginabisuhan na ang ini nga mga mangunguma nga ipaiway ang pagtanom bangod sang ginapaabot epekto sang El Nino phenomenon. Rason man nga wala na sila nagparehistro sa crop insurance. Ang mga mangunguma nga yara sa tail end o kung sa punta na gid sang irigasyon apektado man amo nga ginapatigayon ng clean up sa mga canals para mahilway sa mga basura nga nagabara sa irigasyon. Ginahatagan man sang konsiderasyon sang probinsyang cloud seeding operation para mabuligan ang mga pananom pero lantawon pa kung mapunduhan ini. Importante man suno kay Lacson ang mga panganod para hindi man manugon. Called for Dr. Dina Hensola to already come up with a list of farmers that were affected, because we're contemplating on giving them a financial assistance which they can use for their next crop. But most of our farmers that were affected are those that depend on rain. In fact, they were not insured last year because they were already told not to plant actually, because of the expected. Plant this year? Yeah. This crop Yeah. year? Because they were already expected the El Nino, and true enough, it happened. Sa number 3, pagdula sang budget sa pila ka mga items sa Sanggunian Bayan sang Banwa sa Moises Padilla ginareklamo sang BC Alcalde. Nagapati siya nga ang pag-slash sang 2024 budget wala sang legal nga basihan. Suno kay Vice Mayor Ian Villaflor, 197,494,794 pesos ang proposed budget sang Banwa nga natigayon na aprubahan sa second reading sa tong Nobyembre 29. Sang third and final reading na sang December 6, gin-move sang katapos ng SB ang pag-slash sang 2,149,998 pesos gikan sa 197.4 million pesos nga proposed budget. Suno kay Villaflor, wala sang legal nga basihan ang mga tikang sandig sila nga internal rules. Patag niya, hindi na pwede ang deliberation o kung pag-slash ang budget sa third and final reading bangod pagboto na lamang ang ginatugot sa mga tion. Apektado sa budget slash ang iban man nga departamento kaangay sang accounting, budget kag treasurer's office. Pero ang natamaan ng SB, ehemplo diri ang 1.3 million pesos nga budget para sa salaries and wages nangin piso na lamang. Ang budget sa fuel nga 200,000 pesos, piso naman. Ang maintenance and other operating expenses nga 850,000 pesos nangin 250,000 pesos na lamang. Kung sa diin, 100,000 pesos sini ang para sa pamahaw sa kada mag-session kag ang 150,000 pesos para sa Vice Mayor's League nga fees. Naging na siya sang opinyon sang DILG kag insiling man sang DILG suno sa iya nga hindi pwede ang slashing sang budget sa third and final reading. May committee hearing man nga ginpatigayon ng Sangguniang Panlalawigan kag suno sa BC Alcalde ang resolution sini ang iya ginahulat. So nga kung sa mga question ma'am, kay may ara kami 3 reading principle sa aming rules. Nga ang third and final reading wala na amendment, wala deliberation. Is casting of vote na namin, non-voto kaya na lang kami manumial voting. Ang question ko lang, sukat ko sa DLG, pwede ba yun lang nila ang tanong? Gawin ko lang po ma'am siyang kwan, siyang resolution siyang SG kung ano itong resulta siyang committee hearing. So, depende sa SG kung ano matalo sa akong budget. Sa number 2, BCPO ang full alert para sa Bacolao Yacht Festival sa tuyo nga mangin zero ang crime incident sa tuigan nga kahiwatan. 427 ka mga police personnel ang iga-deploy sa mga festival sites
Nalagit diri sa Lacson Street, the Upper East kag sa mga mall agud mapasiguro sa Bacolod City Police Office ang zero crime incident sa Bacolod Youth Festival. Ginpahayag ni BCPO spokesperson Police Lieutenant Ronnie Brillo nga magatala na man sila sang dugang nga police augmentation sa Guasang Festival site para mapabaskog ang kampanya sa peace and order sa pagsaulog sang tuigan nga kahiwatan halin buwas hasta sa Domingo. Nag-coordinate naman ang BCPO sa mga police stations sa kaiping nga mga banwa kag syudad para sa pagpatigayon sa checkpoint operation sa mga boundary. Sa pagsugod sa Chinese New Year sa Bacolod, sumugod buwas, nagahinyo man sa paghangop si Councilor Jason Villarosa sa mga motorista, ilabi na nga ginapaabot ang paggutok sang trapiko sa Lacson Street tugas ang ipatuman nga road closure. Amat-amat na plastar ang aton nga mga stages, ang aton mga canopies, aton nga tents and kiosks no sa Lacson Street. So advice nang naton siguro as much as possible iwasan gyud ang Lacson Street kay build up na gito ang traffic, and of course ang set up na sang in line with the preparation for the upcoming Bacolod Youth Festival. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. Mayor Albi Benitez nagpagwa na sa nga statement angot sa kontrobersiya nga nagadalaig sa iya nga ngalan. Sang nagliligad lang ang mga inadlaw, nagginuha ang mga istorya angot sa personal nga pagpangabuhi sang alkalde. Una nga nagpagwa sang patag ang iya sini nga misis nga si Nikki Benitez sang na statement nga nagapatag nga wala sang kamotoran, ang nagwa nga balita nga wala na sila nagaopdanay sa nga mister nga si Mayor Albi kag nagaproseso sila sang annulment. Nagapanindugan si Mrs. Benitez nga padayon ang ila pag-updanay sa sulod sang 31 ka tuig. Subong nga adlaw nagpost man sa iya nga Facebook story si Victoria City Mayor Javi Benitez sang picture nila sang iya nga iloy nga nagasiling nga nagkit-anay gid man sila nga duha kag siyang isa sa mga pinakamabakod nga persona nga iya nakilala kag proud siya diri. May mga blind item nga nagaginuha nga ang alkalde among ginatumod nga nobyo sang vlogger kag actress nga si Ivana Alawi. Subong nga hapon nagpagwas ang statement si Mayor Benitez sa iyang Facebook page nga nagaayo nga irespeto ang iyang privacy para maproteksyonan ang mga inosente nga mga tawo nga nagakadalahig sa kontrobersya. Bilang isa ka film and TV producer, nagapakig-angot siya sa mga celebrity bilang isa ka professional bangod ina ang ginakinahanglan sa sini nga sahi sang industriya. Sa subong suno sa alkalde ang iya focus among mapangapinan ang interes sang syudad sang Bacolod. Sa Good Vibes, Water Sports Festival ang ginaduso sa siyudad sang Bacolod sa bulan sang Marso tubtob Abril. Ini ang ginalauman nga magaduso sang sports tourism sa Bacolod kag Negros Occidental. May report si Nico Delfin. Ang game fishing, bangkarera kag pati ng sprint swimming pila lamang sa mga water sports ganingin atraksyon sa mga banwa kag syudad sa Negros Occidental. Gani ginadaso karon ni Councilor Alvictor Espino upod sa Almana Property Development Corporation ang paghiwat sang Bacolod Water Sports Festival sa bulan sang Marso hasta Abril. Nagapati si Espino nga dako ang potensyal sang syudad sa pag-host kag pagpasanyog sang sports tourism sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. It will open up Bacolod to the rest of the country. Now, we will be one of the venues for a water sports festival to include not just one but a multitude of water sports activities in the city of Bacolod. May ara naman tangahan nag-generate yan interest, may ara po mga grupo sa Cebu, upod ko sa nagamotor, nag-amo maning nag-engage also in water sports activities, nabatian na nila nga may ara, and na-express sila kung may ara kung sulat sa Bacolod, they are willing to participate. Now, amo nang gusto ko na yung mga mabalaan naton, on the part of the city of Bacolod and on the part of the Sangguniang Panlungsod, that we will reciprocate if there is, again, proof of concept.
Suportado ini ni Councilor Jason Villarosa, pamuno sang Committee on Tourism sang Konseho sang Syudad nga nagapaabot mangin panibago nga sports event sa Bacolod ang plano nga patigayunon sa Baywalk sa reclamation area. If ever there is program such like this, of course ang atong opisina is very much supportive sa sa sports development. May it be private, public, support kid ang aton nga opisina kagaton nga kausa. Sa karon nagapatigayon na sang pagsinapol ang Bacolod LGU kabahin sang Sports Summit para mapasanyog pang sports tourism kagang paghatag atensyon sa mga lokal nga atleta. Nico Delfin para sa DJ Cast Negros. Perbs, ang test po mo nung panaad, no, kada Abril, may kumadayon, may ara na sang sports o water sports diriya sa Bacolod. Kag syempre Nick, no, mga amo na nga event makapasagyo bigya sa aton kay wala labot kay exposure ang Bacolod. Dason damo pagidya ang makabisita kag ang ekonomiya. Kag damo kita di local athletes, Barbs. Kagamay adto na pulo ka mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tubtubwas, mayong hapon.